Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes Pizza 23 na. Bulan sang Enero tuig 2020. Anong mga balita kag mga isyo? Abi pakarunan ta ni mga salvage kani kag pinatyanay. Diri kita ya sa maayong balita. Gusto ka mo mangin milyonaryo sa tuig 2020? Dire. Suguran ta ini sa aton sinipromo ACS Milyones 2020. Intra ka mo dire. Basi may tsansa ka mo nga magmilyonaryo. Hapos lang, gusto ka mag-intra sa promo? Kuha ka lang papel, tinlo, isulat mo kumplito mo nga ngalan, edad mo, diin ka ga-star o kung address mo, contact number, kung may ara, kag permahan mo. Pagkatapos, isulod mo ini sa sobre bala, long size ka sobre. Pagkatapos, butangan mo siya sang promo title, ACS Milyones 2020. I-apid mo, i-upod mo ang proof of purchase ninyo. Kag ipadala sa tanan nga Manila Broadcasting nga istasyon o kon mapos Aksyon Radio Bacolod, no? Ano ang isulod nyo da? Ano isulat nyo sa proof of purchase ninyo? Amo ini. Unique toothpaste. 4 ka sachet sang Unique 10 ml or isa ka box sang Unique 50 ml, 100 ml or 150 ml. Isa na. Pwede na. Kapasakop. Pagkatapos, Pride detergent. Pwede man. 2 ka sachet sang Pride powder, 40 grams or isa ka pouch ang Pride powder, 500 grams, 1,000 grams, 2,000 grams or isa ka wrapper sang Pride bar, 400 grams or 2 ka wrapper sang Pride bar, 100 grams. O kon Star Wax for Wax, isa ka box sang Star Wax, 90 grams or 180 grams. Shield bath soap, isa ka wrapper sang Shield, 60 grams or isa ka box sang Shield, 90 grams or 120 grams. Smart dishwashing, 2 ka sachet sang Smart Liquid 50 ml or isa ka pouch sang Smart Liquid 200 ml or isa ka label wrapper sang Smart Paste 200 grams or 400 grams. Pwede man ang White Rose Kojic Whitening Soap, isa ka box sang White Rose, 60 grams or 120 grams. Amo ini mga proof of purchase ninyo. Pagkatapos ipadala ninyo sa tanan nga istasyonan sang Manila Broadcasting kung mahapos dire sa Aksyon Radio Bacolod. Sige na, pasakop na kamo. Basi suwerte ka sa tuig 2020, basi ikaw mangin milyonaryo. Pagkatapos, tagsa kasimana, pwede ka mo, kadaog, 3 ka mga tagdaog, tag 1,500 kada simana. Padala na, pasakop na, dire sa ACS Milyones 2020. Now na, masugod na sa masunod nga simana, tubtob ba ini sa bulan sang Abril. Padala, pasakop, basi ikaw swertehon, sininga tuig kag mangin, milyonaryo pagi sa ACS Milyones 2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini.
Mayari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Sa imo pag-ehersisyo ni magkalipata, mag-detoxify gid. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagapanubo sa blood sugar bangod sa mga organic compound niya nga bisin, charantin kag polypeptide. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sang diabetes, DTX 500 ang sabat sina. Himuan nyo nga batasan nga mag-inom sini adlaw-adlaw para sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Amo ni siya ang classic nga himplo sang salvage nga ginatawag. Ang bangkay nga nasapuan, ginabdak ini kagabi sang pila ka mga personalidad. Nga nagsiling kita nga salvage, bangod, ginabdak siya, nasapuan karon nga kagahon, may busal ang baba, may higot ang kamot kag tiil. Pagkatapos, ulo ang target. Karkulo ko, close range pa nimo. Nga pag lutang sa iya ulo, nasapuan. Taga Barangay 3, si Richard ang ngalan. Ang pagkasapo sa kapulisan, may nakuha pa nga siyabo sa bulsa. Ang buot silingon, ginalantaw naton nga ang mga anggulo sini madamo Mahimo personal, mahimo nga personal nga kaaway, kaakig, o
salvage gid nga matudtod. Amo ni ang natabo sa kay Richard karon nga kagahon. So wala ta kabalo kung sinong responsable sini. Kabangdanan na yan, illegal nga droga, lansihanay sa baligyanay, o personal nga kaaway. Amo na subong ang ginausoy sa aton kapulisan. Pero ang nakita naton ang report, klaro ya nga salvage ini. Klaro nga salvage ang ginhimo nga pagpatay kay Richard. Kung anong kabangdanan, isandig naton ina sa aton kapulisan. Bala, may kaangtanan gid sa illegal nga droga. Ang iba niya malisyoso, lain-lain na sa pinsar nila, nyara na, nagsugod na, ang salbidanay sa Bacolod. Hindi man guro, wala pa matapos ang investigasyon. Hindi kita na maglumpat sa konklusyon, base kon may lain man nga kabangdanan. Kung matod, ining huding-huding, kag mga aligasyon sang pila naton ka mga kauturan nga nagsugod na ang tumbahanay sa Bacolod, leksyon na ini sa mga illegalista, leksyon na ini, aber untat na. Hindi na pagsigiya, base kon kamo ang masunod nga masapwan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Philippine Standard Time, Lasay 53 na. Lona, nubo ang saka, masyado kadasig magproseso sang papiles,
para sa pag-loan ninyo sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Kadto lang pamasyar sa Federal Lending Corporation. Dira lang nahamtang second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. May mga satellite man sila nga opisina. Dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropole Lending Corporation. May ara man sa corner Yunggi, Goria Street, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Ciudad Santa Lisay. So kung mag-loan ka, galuyag mo dubo ang saka, dasig magproseso sang inyong mga papilis, Federal Lending Corporation ang kadtuan. Second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Panawagan na lang ini kay Michael Di Binagracia. Siling ni Provincial Office Director Colonel Romeo Baliros, niya mahatag tabla 200,000, sining lima nga binakpan, tudlo na si Michael. Pero ang atong panawagan kay Michael, sungka ka na. Kaya hindi man nila uglahog ang palayag ni Baliros niya, hindi kami maguntat, tub-tub, hindi ka madakpan. So kung ako kay Michael, sungka na, amat-amat na. Kung sino man ang kilala mo na, tawag ka magsungka. Mas temprano, mas mayo. Ang mga ako niya panugyan ni kay Michael, no? Sungka ka na kay ang paandam pala, hindi lahog-lahog. Ang ako niya para ini sa inyo nga ikaayong lawas. Kabudlay na. Kung ayamon kakaron, hindi ta mapaktan ang kapalaran mo. Pero kung magsungka ka mas timbrano, basi kung matagaan pa ikaw kahigayunan, nga bisan isulod ka bilunggo kas bilangguan, may langara kasulod sang sama sapuan ka bala, wala man naton ginapangamuyo. Kung ako kay Michael, subong na, sungka ka na. Kaya hindi maguntat ang aton kapulisan, tub-tub, hindi ka madakpan. Amo naging purmisa sang kapulisan, bisan diin ka man, bisan diin kagapanago, gasulosaylo ka man. Michael, ang swerte mo, basi kon mauntat na. Manbudlay ang swerte, okay man na mo. Pero kon ang swerte mo, matapos sa natalana nga adlaw, amo nang pandam na ton. Kapanawagan kita sa imo, kung diin ka man ayon, aber, amat-amat na, itikang ng tiil, pakadto sa pagsungka sa kapulisan, mas temprano, mas maayo, samtang, hindi pa ulihi ang tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna La 7. Ipakilala ko na ang bago nga herbal supplement, ining Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Nagabulig tidlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan niya, ang kulang ginadugangan. Ang kapsula nga ang 7 kasangkap gitingob sa isa. Ang turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, amarguso. Ang 7 ka sangkap gintingob sa isa ka kapsula. Amo ining dako nga mabulig sa aton pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, kag iban pa. Ang manami sini, sang Evergreen Herbal Capsule kay aprobado sang Food and Drug Administration. Ang botsilingon, masyado kamasaligan, nagadugang supply sa kakulang sa vitamina sa lawas, vitamin A, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, kag iban pa. Ining Evergreen Herbal Capsule, mabakal na sa tanan nga mga sangasang Sincere Drugstore. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 1 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, komentaryo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon